Level up patrol na! Level up patrol na! Vaccine simulation exercise ang ginhiwat. Mayor Jerry Treñas, personal nga ginchekyar ang lugar. Isa si Nanay Apolonia Militar, kapitan sang Barangay Kahirupan City proper, sa aga pa nagpadulong sa gymnasium sang Central Philippine University agud mag-obserbar sang simulation exercise. Suno sa iya, pabor siya sa ginhiwat nga labing una nga vaccine Cymex agud masiguro ang ikaayong lawas kag safety sang pumuluyo. Nangin observer sang simulation exercise, ang mga opisyal sa mga barangay, lakip na ang mga kagawad kag miyembro sang sangguniang kabataan. Ari ako diri subong sa kay may nag-text sa amon nga kami nga mga kapitan mag-attend sa simulation sang vaccine. Kun para sa kayuhan manang sang pumuluyo, okay gid ko. Mulang nag-observe man lang kami di kun ano abi ang side effect, ang effect. Samtang, si Bernie de la Cruz, isa ka traffic enforcer sa distrito sang Haro, ang aga pa nagbugtaw para magpasakop sa Cymex. Nagpasalamat man si de la Cruz sa inisyatibo sang alkalde. Para maprotektahan man mamay. Salamat kami kay Miyoro. Kaya ginabuligan niya man ma'am tanan nga matawa. Nagumpisa ang proseso alas 8 sang aga. Ginpapila anay ang pumuluyo sa holding area, samtang ginaobserba ang social distancing. Pagkatapos, ginkuhaan sila sang BP kag inisyal nga mga impormasyon. Dayon diretso na sila sa Central Philippine University Gymnasium para sa vaccine simulation. Nahibaluan nga ini ang pinakauna nga ginhiwat nga COVID-19 vaccine simulation exercise sang syudad. Kapin 500 ang nagpasakop, lakip ang mga observer, mga doktor kag nurse, mga frontliners sang City Hall kag iban pa. Kapin isa kagatos ang aktwal nga ginbakunahan sang flu vaccine. Ginpahayag ni Mayor Jerry Treñas ang dako nga role sang vaccinators kag medical personnel. Kaupod ang Department of Health Region 6 sa pag-obserba sang iban pa nga malihok, agud masiguro ang kada sigon sang pagbakuna kag epekto sini. Ang ining simulation kay ginusar ta gid actual nga flu shots. Nakita ta nga kadamo gid challenges, no. Hindi mahapos but ang akon mapasiguro that we will look at the real situation, pa-improve pa naton. There are 3 or 4 other vaccination areas nga ginatanaw ta. Ang sa Ateneo, ang sa John B. Lacson, sa San Agustin, kag sa West Visayas. No? Hopefully ma-perfect na ini. Samtang, ginpaathag naman ni Jack Cunlo, spokesperson sang COVID team nga balantayan pa ang masunod nga schedule sang COVID-19 vaccine simulation sa iban pa nga mga lugar. Pareho sang Ateneo de Iloilo, John B. Lacson Foundation Maritime University, University of San Agustin, kag West Visayas State University. Ongoing ang aton nga process sang pag-vaccinate sang aton nga mga patient. Now, kung makita ninyo, may mga areas makita na ni-improve, but initially nakita naton successful man ang aton nga Cymex, no, as of this hour. But giyatanaw pa naton subong because kung makita ninyo, ang flow process, may ara kita na first batch nga 100, nga hindi siya actual may injeksyonan. Kaya para makita naton kung diin ang diferensya. Mas nangin madali ang proseso bangod sa pag-assist sang 115 ka vaccinators nga ginalakipan sa mga midwives sa kabarangayan kag mga nurse sang Iloilo City Health Office. Nagpakita man sa suporta ang talatapan sang Anti-Squatting and Illegal Structure Unit, Public Safety and Transportation Management Office, Bureau of Fire Protection kag Iloilo City Police Office sa pagresponde kag pagpatuman sang hugot nga seguridad. Hugot nga ginpatuman ang pagsunod sang minimum health protocols samtang ginapatigayon ang simulation exercise. Ang vaccine simulation exercise, pagpanghanda sang syudad sa tion nga mag-abot na ang AstraZeneca vaccine sa palaabuton nga bulan sang Hulyo. Isa ka Ilonggo naghatag sang kadalagan sa pungsod Pilipinas. Pinaagi sa iya kadalagan sa larangan sang skateboarding.
Makabig nga isa ka Ilonggo Pride si Christopher Ping Yurich tumandok sang Molo Iloilo nga nagpakigbahin sa isa ka international skateboarding competition. Wala niya ginalauman nga siya makasulod sa top 10 Asia Skateboarding Awards sa kategorya nga fastest feat. Ginkalipay niya nga maghatag sang dungog sa pungsod Pilipinas, ilabi na sa iya mga kasimanwang Ilonggo. Well, actually, for me, I feel pretty blessed and I feel honored to be part of the top 10, especially here in the Philippines, especially being from here at Iloilo, proud Ilonggo. I'm just glad to have been nominated and given the opportunity to give exposure for skateboarding here in the Philippines, as well as my city, City of Love, Iloilo. Nahibaluan nga si Yurich ang nagaisahanon nga Pinoy nga nakasulod sa nasambit nga kompetisyon. Ang skateboarding competition ginhiwat sang bulan sang Disyembre sang nagligad nga tuig. Ginpili ang mga nagdaog kag ginanunsyar online. Suno kay Yurich, nagapasalamat siya sa suporta sa mga Ilonggo kag lokal nga panguluhan. Well, in regards to the competition was very sudden. There was actually no preparation for it because it was prepared via online. It was presented in December, so actually I was surprised to be nominated and to even be in the category I'm in, which is fast feet. But I can see from the local government and from Mayor Jerry Trenias that we are getting support on their end, and they are giving us exposure in regards to skateboarding, and I thank them very much for that. Because right now the youth is very interested in this type of sports, which is extreme sports, and I believe if ever we get more support and more facilities and programs for skateboarding here in Iloilo, that we can overall get a international champion. Napilian ni Yurich ang sports nga skateboarding, bangod diri niya nabatsyagan ang freedom of expression kag ang iya creativity. Diri man nahanas ang iya personalidad kag nag-boost sang iya kumpiyansa sa kaugalingon. When I started skateboarding, it was more of an individuality thing. It was more of like, I can express my freedom, my independence, and the culture of skateboarding is more based on being unique, being yourself, and being accepted by the people around you. So yeah, that's what brought me to skateboarding. Sa mga aspiring Ilonggo skateboarder, may mensahe si Yurich. For any aspiring skateboarder or anybody who wants to learn how to skateboard, the thing is that you just need to, first and foremost, have fun. Learn the basics and fundamentals of skateboarding, the tricks, and learning how to balance on a skateboard. Always wear safety protection if you don't feel comfortable. Example, helmet, knee pads, elbow pads, and learn how to fall. One of the things I've learned over the years is I learned how to fall. Learn how to fall, get back up, and try again. And I think that's what gave me my persistence and determination in doing this kind of sport. It's just learning from my mistakes and overcoming my fears and challenges, and just keep on trying and pushing forward. Si Yurich isa gid lang sa mga Ilonggo athlete nga naghatag sang kadungganan sa syudad sang Iloilo. Ang iya kadalagan, patimaan nga ang tanan hindi imposible kung nagahimakas kag pursigido nga malabot ang handom sa kabuhi. Dane Raffles, para sa Level Up Patrol.